Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, Pizza 7 na, bulan sang Pebrero tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw. Pero antes sa mga balita kag isyo, karon nga adlaw ginatawgan na kamo ang luyag magpasakop sa ACS Milyones 2020 hasta lang alas 5 karon sa hapon pwede nyo na mahulog ang inyo entry dire sa waragwagan sang Aksyon Radio. Nakakopya na kamo sa imuon ninyo? Kasimple gid lang. Kung mag-upod kag pasakop ka sini nga promo, kasimple ko ka lang tinlo nga papel, sulatan ngalan mo, kompleto, edad mo, address mo, contact number, kung may ara, pirmahan mo. Pagkatapos isulod mo sa sobre bala, long size nga puti nga sobre, iupod mo dira ang promo title. No, sa likod ibutang mo ang promo title man, ACS Milyones 2020. Pagkatapos isulod mo dira ang imong proof of purchase, ipadala para hapos dire sa Aksyon Radio Bacolod, no? Karon alas 5 masira na. So pasakop na. Kada Sabado may 3 kita katagdaog tag 1,500. Kag sa Grand Draw basi palaron kaabyan mangin milyonaryo ka. Ano ang mga proof of purchase para makahingagaw ka karong adlaw? Pwede ang unique toothpaste 4 ka sachet sang unique 10 ml or isa ka box sang unique 50 ml, 100 ml or 150 ml. Pwede man ang Pride detergent, 2 ka sachet sang Pride powder 40 grams or isa ka pouch sang Pride powder 500 grams, 1,000 grams or 2,000 grams. O kon, isa ka wrapper sang Pride bar 400 grams o 2 ka wrapper sang Pride bar 100 grams. Pwede man ang Star Wax Floor Wax, isa ka box sang Star Wax 90 grams or 180 grams. Shield Bath Soap, isa ka wrapper sang Shield 60 grams or isa ka box sang Shield 90 grams or 120 grams. Smart Dishwashing, pwede man 2 ka sachet sang Smart Liquid 50 ml or isa ka pouch sang Smart Liquid 200 ml or isa ka label wrapper sang Smart Paste 200 grams or 400 grams. Pwede man ang White Rose Kojic Whitening Soap, isa ka box sang White Rose 60 grams or 120 grams. Sige na, dali na, pasakop na, ihulog na ang inyo pasakop. Kay boss, ang nahuna nga draw sang aton ACS Milyones 2020. Base kamo, 1, 2, 3 ang magadaog
1,500 kada sibada ini, no? Pag-abot sa grand final o kon ang aton sini pinali sa aton promo basi ikaw abyan ang magadaog sang 1,000,000. Sige na, pasakop na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37 na. Mabalik kita pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Standard Time, las 6:41 na. Nagpasalamat si Congressman Greg Sataya kay Mayor Bing Leonardia kag miyembro sang sangguniang panglunsod sa lubos nga suporta
Nahumana ang nahauna nga Bacolod Evacuation Center. Ara daw sa Progreso Village sa Vista Alegre, suno kapon kay Congressman Greg Gasataya, iton over na ini sang Department of Public Works and Highways, Bacolod District sa siyudad sa Bacolod. Ang pagpasalamat ni Congressman Greg Gasataya nga lubos kitang suporta sa dakbanwa sa Bacolod. Kag kon maton over na ining nahauna nga Bacolod Evacuation Center, itugyan na ini ang pag-atipan sa siyudad sa Bacolod. Kulo kompleto mo ang among evacuation center. May ara siya nga chapel, may ara siya ilistaran sang evacuees, may mga washing area, may banyo, laundry area, kompleto gid ang evacuation center. Pero ini nga proyekto, suno kay Congressman Greg Gasataya kahapon, siya dalom ini sang opisina sang Civil Defense, kag ang pundo gin-download lang sa DPWH. Nga mong ginimo nga implementing agency o kung nagtrabaho sini. Pebrero 14 kahapon ang siling ni Congressman Greg Gasataya nga pag-turnover sini. Ang Bacolod na mag-atipan sini pagi kay Mayor Bing Leonardia kag miyembro sa sangguniang paglunsod. Suno kay Congressman Greg Gasataya ang pagpasalamat ginapatungod giniya sa mga opisyal sa siyudad sa Bacolod sa pagpamuno ni Mayor Bing kay ang mga proyekto nasyonal dinabuylugan kag ginasuportahan gid sang lokal. Subong man ang lokal nga panggobyerno kung may ara nasyonal nga proyekto, lubos man ang suporta. Sa ambot silingon, wala problema ang pagtubo-tubo kada ba uhong sa mga proyekto sining tuig 2020 kon padayon nga magaopdanay kag maayo ang relasyon sang congressman, sang alkalde kag sang gunian panglunsod. Sino makabenepisyo? Of course, ang taga-syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
istasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 6:48 na. Damo ang pamangkot sa pastor, bayan tala ng pastora. Iyan na iya sa labton. Galing kay Manti. Kung imo iya pang lapakod kag pang ilampos ng mga santos, ng mga santo ninyo nga na. Imo na iya sa labton pananglitan, may sa labton kaginman. Ang ako niya, hindi na ko magintra. Ang tanang nga sikta iya ginarespeto ko. Isa man lang ang ginapatihan, Diyos lang ang ginapatihan. Hindi ka man maluwas ang reliyon mo. Kung may sa labton, iyala na iya. Amo na siling kung ang pagtuo, dalaan mo sang buhat, himo ka lang kayuhan, himo ka lang gusto. May ano nga klase reliyon, di ka mamaluwas kung daw ang reliyon mo daw kilala, pero di magkalaamong batasan mo, di daw hindi ka man maluwas na. Bayda, kung may sa labton, giman siya, iyala na iya, personal, no? Porting reaksyon diyo. Porting tawag, hindi nyo man pagbuyayawa. Iyan na ya. Kung nakahimo sa sala, lokdohon niya na, buwas damlag. Dari kita adayo, daw ginasunlog nila, no? Si Espinido, kay nang report ni Action Aidin, pura lang bypass operation. Porte nga balagyan ay kasya mo. Pero, halong ka mo. Kay siling ni Espinido, ang magsungka hindi na siya maghatag pa sang kahigayunan. Niya nagtakop ng akon ultimatum. So, mga high value target, medyo pangipi-kipi na kamo. Man, sa unang kahigayunan, napalagiwan mo si Espinido. Siya, first time ba, sa akon operasyon nga napalagiwan ako. Pero, sige lang. Ang paandam nga ni, hindi nilahog-lahog. Kay siling ni Espinido, siling niya, ini si alias Japoy Blato nga nakapalagyo, niya sa masunod, dua ka bagay ni. Kung madakpan ka, pasalamat ka, kung buhi ka pa. Kung anong bot silingon ni Espinido, kamo na lang da bulubanta. Sa nasiling na, nagtakop na ang iya ultimatum. So, ang bot niya silingon, kung madakpan ka, sorry lang. Nya di buinas kung buhi ka pa. Pero sorry lang, kung madakpan, kag mapatay ka. So, medyo halangpon, silibton ang mga tinaga ni Espinido. Sa closed door meeting kahapon, upod sa membro sa Sanggo ng Panglunsod, ang report nga nabaton, mayo makuno, no? Siling ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, positibo man kunong meeting.
upod kay Binyas kag Espinido. Gintalakay malangan peace and order situation sa Bacolod ang ila kampanya batok sa illegal nga droga. Tiyan mo na, ang aton lang ibilin sa inyo, ang ako niya, ang kabuhi, ta isa ba lang ni, tipigan tani, hindi tani pagpasipak-sipakan, kaya ang paandam ni Espinido, porte ni, hangpon nyo lang kung hindi kamo matumba, di buinas kamo. Kaya hindi naman kamo kasungka, kaya hindi na siya magbaton, kaya ang ultimatum nga ginhatag niya, natapos na. So, sugod karong nga adlaw, mapaabot kita. Sino ang masunod nga matumba? Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Pakilala, Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini,
nagabulig tinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ining Evergreen Herbal Capsule, ang 7 kasagkap gintingob sa isa lang kakapsula. Amo ining turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, kag amargoso. Ang Evergreen Herbal Capsule, mayon ni kay aprobado sang Food and Drug Administration. So, ano ang kulang sa lawas mo? Vitamin A, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Ano ang sobra? Sobrang blood sugar mo, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, ibanan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Amo ning ginasiling ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ining Evergreen Herbal Capsule mabakal na sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore kag 33 tanan ka mga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod sa Eden Pharmacy, sa Central Market, Parmasya Waris sa Rizal, Parmasya Edcaro Lacson kag GND Pharmacy sa Barangay Bata. Ang iban nga mga nagabaligya sining Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw medyo bahin-bahinon ta ang paglawag sining ginabaligyaan sang Evergreen Herbal Capsule sa nasiling tana 33 tanan ka mga butika sa bilog nga Negros. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!